Dear DJ Corey, ang mister ko ginakwartahan lang sang kirida niya. Itago lang ako sa ngalan nga Mara. Back in 2009, nagpakasal ako sa lalaki nga ginpalangga ko gid. Kag isa sa mga ginimo ko bilang asawa, palanggaon siya kag atipanon siya. Kag labaw sa tanan, ginhalungan ko ang kada sweldo niya. Sa una nga beses nga may ginhatag siya sa akon nga kwarta sa ATM, alos hindi ko pag-i-withdraw kay nahuya gid ako. Kag naluoy ako, tungod balaan ko ang mga kabudlay nga ginagyan niya sa barko. Balaan ko kung ano kabudlay ang mabulag sa imong pamilya, ang homesickness, kasubo, kakapoy, kabalaka. Gani, ang ginhimo ko, gintipon ko ang kwarta niya samtang wala pa kami sang anak sadto. Wala ako bisan ano nga luho sa lawas ko. Naanad ako sa simple nga pamatasan kag pangabuhi. Gani hindi ako magasto sa kwarta. Gintipon ko ato kag nag-invest sa isa ka kooperatiba kung diin naka-fix ang savings dito. Kag yearly, nagkakita inisang dividendo. Ang iban, ginpatindog sang balay namon. Kung diin may inamutan man ako. Tungod sang dalaga pa lang ako may savings na kuya nga daan. Kada gasto may resibo. Kag kung ara siya sa barko, wala siya sang may mabatian, bisan gamay nga reklamo halin sa akon. Wala ko siya ginaaway, never siya nakabati sa akon sa istorya o kon mga masakit nga tinaga. Kag sang nagbusong ako, intact man ang tanan nga resibo. Mga check-up ko, pati sa pagbata ko. Nagbata ako nga nag-iisahanon tungod wala siya. Nagpa-check-up ako nga nag-iisahanon tungod wala siya. Kagbisan wala siya sa tupad ko, maayo gihapon ang ginapakita ko sa in-laws ko. Nagapamashare ako sa ila, may dala nga paninda, groceries. Pag-abot ko, ginalutuan ko pa sila kag ginalimpyuhan ang balay nila. Grabe, matinlo ang intention ko sa ila. Kagbisan working mom ako, mahimo ko man gihapon ang obligasyon ko sa mga bata. Galing ang napamana ko, basi wala ko lang nakita o kung na-acknowledge sa umpisa nga may ara gid ya attitude problem. Tungod bisan ano pa kaayong ginahimo ko para sa iya kag sa pamilya niya, do hindi niya makita. Kag wala niya ginatagaan balor. May ara nga ginakadi niya ko sa ulo, ginasinggitan niya ko, nga mabatian sang bilog nga pamilya niya. Pero ginagwanta ko ang tanan nga ato, nga wala sang reklamo. Asa nag-abot ang mas grabe pagit nga pagtilaw nga halos hindi ko na makayanan. Ang ginpasibang danya ako nga bigaon. Hingkatol ko no, may lalaki ko no ako. Ginpakahuyan niya ako sa atubang sang akon mga kaopisina. Ginsakit niya ako. Gindukol sa ulo nga halos madulaan ako sang animo sa sobra ka tudo. Sobra ka sakit sang nabatsyagan ko. Hindi lang physically, mas masakit ang emotional pain nga ginhatag ni sakon. Pero wala ko nagbato. Naghipos lang ko. Doginlasak ang bilog ng pagkatawo ko. Kagsang nagbulagay na kami, ginuntat niyang iya nga suporta sa amon. Gindalukan niya kami sang suporta. Ginhimo niya lang nga 10,000 pesos ang iya nga suporta para sa amon sang anak niya. Pero tungod ginpilit ko lang siya. Among naghatag siya. Ginatry ko nga magpakalinong na lang. Kag isa ka adlaw, nabalaan ko na lang nga ang rason galikon nga nagaamon na siya sa akon kay may babae siya. Paano ko nabalaan? Naghimo ako sang dummy account kag in-stalk ko ang Facebook niya. So yes, nakita ko sila. Grabe ang guts nila sang babae nga mag-post ang pictures nila. May ara pa video nga ginabakla niya lahas ang babae. May mga pictures nga na sang mga getaways nila. Grabe. Kagbisa nakita ako ng babae, never man ako nagreklamo. Never ako nang gamo. I-demand ako na tani siya. Sure ako nga madaogid ako sa kaso pero ginbawi ko. Kay nagdaog gihapon sa kaugalingon ko ang kaluoy ko sa iya. Nagdaog sa gihapon ang kaayo ko sa tagipusoon ko. Instead of getting revenge, I moved on. Kept going. Kagang Diyos na mismo ang naghatag sa akon sang taglumapaw nga blessings. Peace of mind, success, and a comfortable life. Tanan nga ina na-achieve ko para sa akon kag sa anak ko. On my own. And now, my ex-husband is asking for forgiveness. Tungod sa ulihin na realize niya,
nga ginatunto gali siya sang babayi niya. Ginakwartahan lang gali siya sang babayi niya. May nubyo gali nga mas bata pa sa iya. Ulihin na, sang na-realize niya ang sala niya. Gusto niya magbalik sa akin, but I told him, hindi na. Hindi na lang. Tungod maayo kag matawhay na ang kabuhi ko. Maayo naman ang kabuhi sang anak ko. Dugang ko pa. Tani, kayuhon mo na lang ana yung pangabuhi mo. I'm not here to fix it for you. Hindi pa man ulihang tanan ah. Hindi ka na maakig sa babae nga nagtunto sa imo. Instead, himuon mo na lang kung anong ginhimo ko. Kag ginpakita sa imo. Ang pagpalangga, hindi lang para sa bana o kung asawa mo, kundi para man sa kaugalingon mo, kag para sa anak mo. Siguro, ang nanginkabit sang mister ko, instrumento man sang Ginoo para mabalaan sang akon bana ang mga nanginsala niya. Tani, makatuon man nga magpatawad ang bana ko pareho sa ginhimo ko sa iya, bisan ano pa kadako kagabugat ang nanginsala niya sa akon. Hambal ko pagani sa iya, hindi ka na magpangayo patawad sa akon, kundi sa Diyos. Sa Diyos ka magpangayo patawad kag magbalik ka sa iya. Tani makakita ka sang babae nga magapalangga sa imo sang tampad, kag wala sang may ginapangayo ang kabaylo. Paghambal ko sadto, nakita ko na lang nga nagatulo ng mga luha niya sa mata. Kagari ako, may peace of mind and joy in my soul. Wala sang mabugat nga ginadala. I still wish him luck and I'm hoping that someday everything's gonna be okay. Asa diri na lang ako, DJ Corey. Love, Mara.